Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginakapoy na ang ASF Task Force sa pagsunog sa mga ginaduminian nga pork products sa ginasulod sa Bacolod kag Negros Occidental. Gani desidido sila nga pasakaan sang kaso kag multahan ang mga sige pa sa pagpasulod sa mga pork products pati na mga pasalubong. May report si Nico Delfin. Kada adlaw naga-average sa 40 tubtub 50 kilos ang pork kag pork meat products ang makumpiskar kag gilayon man nga ginasunog sang Joint African Swine Fever Task Force sang Negros Occidental kag Bacolod City. Suno kay Doktora Aguida de la Torre, pamuno sang ASF Task Force sa Bacolod, kalabanan sa mga confiscated pork products mga pasalubong items halin sa mga pasahero sa seaport. Including na siopaw, siomai, chorizo, tocino, hotdog, lechon, bacon, everything. Nagapati si De La Torre nga nakahibalo na ang mga pasahero ilabi na gikan sa Iloilo nga may banning sang imported pork products ang mga husto lang suno sa iya nga multahan kag pasakaan na sang kaso ang mga pasahero nga makuhaan sang ginadumilian nga produkto. Makapoy naman sige sunog. Makapoy naman sige pang confiscate pero kay inang gadala man sila gihapon despite sa mga abiso ta nga may-ara kita sang banning pagsulod dire sa aton sang pork and pork products. Kung magsige pagyapon magdala sila despite sa kasuhan na gid sila. Sandigman sa natukod nga ordinansa, may multa nga 2,000 pesos hasta 9,000 pesos ang madakpan nga nagadala sang banned pork products. Posible man mabilanggo ang madakpan sa sulod sang 6 tubtob isa ka tuig. May 42 na ka mga personal nga gintalana ang syudad para hugot nga mabantayan kag mapaiway ang pagsulod sang pork kag pork meat products sa mga ports kag point of entry kabahin sang tikang agud mapangapinan ang 6 billion pesos wine industry sa probinsya batok sa ASF. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.